Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! 8.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 7:01. Ang oras ginadulong sa inyo. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Aksyon Firing Line. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa liwat maing gabi naman sa aton mga kaaksyon, welcome na sa inyo palatuntunan Aksyon Firing Line sa ngalan sa inyong regular anchorman, Aksyon Brian Morden. Ako naman Aksyon Arte hupon checking in diri sa Miyerkules nga pagpangalagad karon iyang gabi o karon nga adlaw Enero 13 tuig 2021. Aksyon Firing Line. Nagpakita ginman siya ring adlaw. In fact, sining hapon nabatigan ang kapaang sang tiempo. Hopefully, sining gabi, mampawa naman, nagadupoy-dupoy naman na mabugnaw nga hangin. Pasalamat kita at least nakapahuay sa kapin. Duha ka simana nga pag-igo sang maulanon nga tiempo. Aksyon Firing Line. Ginabi-abi tang mga kaaksyon nga nagamonitor na karon nga gabi via online sa Facebook kag YouTube. Nga mga listeners naton, how do you do? Kumusta kamo? Din man ka mga bahin sang kalibutan, welcome na diri sa aton nga pagpangalagad. Aksyon Firing Line. Sa mga nagapamangkot ang amon on air, ginadjust pa, possibly, ara na kita noy, nakabalik na kita subong no sa panibagong signal sa Aksyon Radio Bacolod para man nga makaserbisyo sang lubos sa aton sining nga mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Taton mga Facebook users, kinabuksan na ang aton sining chat room. Pwede ka mo sa comment section, makapadala sa mensahe. Please, like and share sa mga program sa Aksyon Radio Bacolod para may baluan ta nga ara ka mo padayon nga nagasakdag. Aksyon Firing Line. Padalaman sa inyong mga mensahe sa aton sining text hotline kay aton inagkaron basahon. Pero antes sa aton sinipang bukas nga may informasyon karon nga gabi, diri kita na sa pagchekyar sa lakat sang panahon. DYEZ. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Balon ta kay Iron Man, Gani Republika, ang sitwasyon gamay tailed end sa frontal system. Gihapon o ginatawag nga shear line. Siya lang ni maka-explikar sa eastern section sa southern Luzon, kag Visayas.
Iron Man, Gani Republica. Sir, maing gabi. Iron Man, Sir Action Art, maing gabi. Kaya sa aton mga listeners, no? Dayo ko, Ari, pwede atag kalabot, naton bila ka lakas segundo, ng aton balos ka nga- na yun. Atag natin lakas sa aso sa chimpo. Sini nga gabi, no? Miyerkules kita karon. Pizza 13 sang Enero tuig 2021. Natunaw na to. O kung nag-dissipate ang low pressure area naton. Ay, salamat. Na sang aga. Sa issue 1 sang pag-asa alas 11 kagina, no? So, ang nabilin karon nga synopsis naga-impluwensya sa kapungsuran ang tail end sang frontal system, no? Naga-apekto diri sa nasidlangan nga bahin sang Southern Luzon kag diri sa aton sa Kabisayan. Subungan partikular sa mga lugar sa Kabikulan, sa Caraga, Northern Mindanao kag Zamboanga Peninsula nga ang ilat tiyempo, ang aton tiyempo diri magalumon ang aton kalangitan. May lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob. Ikaduha nga weather system naton ang morning northeast monsoon o kun amihan nagaapekto sa iban nga bahin sang Luzon, partikularmente dire sa Cagayan Valley, Cordillera, Administrative Region, kaprobinsya nanan sang Aurora kag Quezon. Nga magalumon ang hawaan nga may mahinay ukon manipis lamang ini nga mga pagulan. Kag ang Metro Manila nagaapekto sa gihapon ang northeast monsoon. Upod na sa iban nga bahin sang Luzon nga ang ilang at tiyempo may pag-uum-guum sa gihapon ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. Pag-updan ini sang may naligwin nga mga mahinay ukon manipis lamang nga mga pagulan. Kag sa katapusan sa iban nga bahin sang Mindanao, naga-epekto yang localized thunderstorms nga ang ilat tiyempo may pag-uum-guuman ang kahawaan hasta sa magalumon ang kalangitan. Updan lang ini sang may naligwin nga mga pagulan. Ang Luzon kag Kabisayan nara sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin. Okay. Halin sa namin na sidlangan nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. While ang Mindanao naman niya nagapabilin nga mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga huyop sang hangin. Magahalin naman iya sa direksyon na sidlangan, pakadto namin na nasidlangan o kung east to northeast nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Na og kita sa aton local nga forecast diri pabilin kita sa gihapon magalumon ang aton kalangitan nga may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan. Kag pagpanaguob aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental, lakip man ang syudad sang Bacolod, kag tungod sa swords o kon kabaskugon nga huyop sang hangin, kaari kita ya sa kasarangan astang may pagmadlos nga huyop sang hangin ang maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros sa direksyon nga namin na nasidlangan nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. So sa taob naton alas 10:58 sini nga gabi ang takos 1.9 metro ang kadalumon kag karon ang karon sa aga o kun sa aga alas 6:36 hunas, no, sa takos nga 0.0 metro ang kanabawon kag alas 5:40 sini nga hapon nagtunod siya ring adlaw magapakita naman ini siya alas 6 buwas sa aga. Kagari kita 24 hasta sa 30 degrees Celsius o kung 75.2 hasta sa 86 degrees Fahrenheit Action Art. Okay. Amo ni lakat sa atong timpo sining gabi. Oh, kundi nabutang diri nga bayara sang share line. No, gin-search with ang share line. Amo ni siya gali ang as abrupt o kun pagkambyo sang mayara horizontal wind, may parallel wind man nga doon nagasampukanay. Kuwan na siya. Aksyon gani? Ang horizontal wind, kuwan na siya Action Art, no, ng easterlies. Easterlies. Warm moist air na siya. Ang vertical
munang sword sang northeast monsoon, no? Okay. Nagabaskog ang hangin amihan. Ginadala yan na cool dry air. Mhm. So, wa isang dominante sa ila, Mhm. lang naga-boundary. Ang boundary sang northeast monsoon kag easterlies. Ang gwa siya nagali, nga daw nagasampukanay sila iya. Bukanay sila. Oh. Oy. Di at least, ang mga maayo sinikiway kita gid sa weather storm ba? Anus gara pa sa gwa sampar? Ara pa, may ginapabot pa kita sa sagwa pa man sang par, malayo-layo pa man. Pero Ay, abaw. lantawon naton, dugay-dugay madula man. No, Hindi gani kalabot sa par naton, madula man siya. Dason may maulhot na naman. Dua kadlaw, way na naman. No? Daw muna. Daw, way gin major disturbance nga kita paabuton ni sa hasta sa second week, third week, sini nga Enero. Baw, kabay pa. No nga makatalonsay ng pagpawaita kay kaluluoy mo LPA taga lang, Negros. LPA. Pero most likely, kuno according sa pag-asa daw, hindi siya ka-develop kung mag-intensify into an active low pressure area. Yung mga isa na kalubos nga bagyo sa kategory sang tropical depression. Ay, si at least amo nang mayad nga balita. Manwa, mayat. Sige. Oh. Sir Gan, Akson Gani, Okay. salamat. Sige, welcome ngayong gabi. Mahing gabi gid, Akson Gani Republika sa PDMP. Action firing line. Pasalamat kita daw na umpawan ang mga taga Northern Negros, kag bisan kita diri nga taga Bacolod, bisan kita nga taga Southern Negros, at least nakakita ginman, nagpakita ginman karon nga adlaw ang silak, no? Sang adlaw bla. Action firing line. Mando nangin mabugnaw o kontuman kabugnaw sang temperatura plus nga agyan kaduha strike 2 nga mapagbaha nga na-experiensyan sa bahin sang Northern Negros sa din ti subongo ang latest nga update na dugangan pagid ang damage sa mga pananom, ang damage sa infrastruktura way pagani subong sumadagid kun pila way labot sina sa mga pananom kasapatan pagid nga nagkalahalitan bangod sa pagbaha. Action firing line. Let's go to work na diri sa aton sining nga pagpangalagad balikan ko na karon dugay-dugay na partiya sa baha may mga continuation inaha. And take note diri sa probinsya sa Negros Occidental kay may mga balita kag amo ning report karon ni Akson Marlon Hinovia. Kay actually may arasang nga plano ho ang gobyerno nga iga-review ang mga quarry operation nga ginhatagan permit bala diri sa Negros Occidental. Action firing line. Dapat lang kay sadto pa nagasinggitan na ang grupo sang Green Alert Negros nga dapat pauntatunan ni ang pagginubanay kapin pagid sa NNNP. Daw nga ti damo da subong sang mga ginapatukod ng mga infrastruktura, mga negosyo nga nagasinulod, way gid problema kay para kuno sa ekonomiya. Pero at the end of the day, tiyari, nagbalos ang nature, amo ni ang epekto, ang resulta, pagbaha, kung magtupa, bisan hindi pa bagyo. Action firing line. Pero balikan ko na dugay-dugay dari sa aton nga pagpangalagad. No, sa national, ang mga balita subong nga dapat naton mahibaluan, ariyo, kundi nagaplanong gobyerno, nga magbakal sang vaccine as part na sang vaccination program para nga mahatagan proteksyon magasto kita naman billion of pesos para sa sining programa kag proyekto agod nga maproteksyonan o kung mabuligan ang mga Pilipinon. Action firing line. Uy, ang balita, mapati ka mo, kundi isa sa mga magluwas sa sining gusto sudlan sang gobyerno, bala, no, nga bakal kita sang vaccine. Ariyo ang balita, isa pagika-vaccine, amo ini ang Sinovac, nga iya sang pungsod China, gin-develop nga vaccine. Oy, isa ka senador, paagi kay Senador Francis Kiko Pangilinan, ang nagapanawagan sa gobyerno nga kung pwede, hindi anay pagdayonon i-cancel ang procurement or plano nga magbakal sang 25 milyones ka doses sang COVID vaccine sa China Sinovac. Amo ning
Sinovac bala nga iya sang pungsod China. Bangod matapos nga dito na una gindemonstrate sa pungsod Brazil, nagapakita nga ang iya efficacy 50% lang, pigado ang iya sini nga nangin resulta. Action firing line. Tiamo ni ang ginakabalakan kag sunod diri sa kay Senador Pangilinan, siling niya budlay manik kay Sinovac, although nga ang isa gid ka masubot diri kay 50% lang efficacy niya, perti ka mahal gali ni kay 6 times anom kapilo ang iya presyo nga mas mahal sa sining AstraZeneca nga amuning gluyag man baklon sa gobyerno. Isa ini gluyag baklon man nga may ara iya sang 70% nga efficacy. Action firing line. Pinanungwa sini man mabakal ang gobyerno ta sang Sinovac nga ginproduce sa pungsod China with only 50% kumatuod ni ang data nga ginapalayag ni Senador Kiko Pangilinan nga silingya ining AstraZeneca nga ang presyo niya mas nubo sang anom kapilo sa sining Sinovac. Ti kung ikaw pa mangkuton abi kung tuod maning hambal ni Senador Pangilinan bisan elementary sini kabalo magsabat nga disbintagid sa Pinoy ikon magbakal pa kita sang Sinovac nga wala man lang piho. Action firing line. Pero depende iniha kay aton gobyerno nagapadayon pa sa matransaksyon ay labi na gid sa pag-purchase o pagbakal sang vaccine. No nga mo nang ginapaabot sang tanan nga kung makuanan ka sini, mabakunahan ka at least after 2 weeks, mayara ka na sang manulot nga proteksyon sa imo, hindi man outright nga pagtublok sa imo na dayon mo ya dayan-dayan, di ka na magsunod abi sa ginapatuman nga health protocol kay nga maturan sina hindi man magkatag gilayon protection sa imo. Action firing line. Amo na ang balantayan ta sa sining update kon parte sa COVID vaccine ngaton ginahulat. By the way, ang pinaka-record sa mga nagapamangkot asto sa total tally karon sang cases sang COVID-19 sa bilog nga pungsod Pilipinas, ara na sa 492,700 karon iyang adlaw ginpagwa nga report. Lain sinidri kay may apat pagaliho ka mga may apat pa ka mga laboratory kawaya magkasubmit na ulihi sila yay wahapin nga mo ning sitwasyon nga na-delay ini sila nga may mga backlog. Action firing line. Nga mo ning masubo-subo no sa padayon naton ginabantayan nga mo ning ginatingwaan ta nga at least makabangon ang ekonomiya kang bilog nga pungsod ang aton pagpangabuhi sa tion nga totally na nga magatunaw o magadula ang problema sa pandemic. Action firing line. Perti man ni kagamay lang animal ni COVID-19 pero perti ng halit niya sa aton no kapin na sa tunga sa milyon ka mga Pilipinhon ang iya sining nga ginhalitan nga nagpositibo. Ti kabalo ka naman kung magpositibo ka, duwala na kabagay either nga mag-confine ka sa ospital kung maglala or pwede ganing mapatay ka or masubject ka sa mga restriction kag maginapatuman nga regulation isa na dira amo ang pagpaidalo mo sa quarantine. Hindi lahog-lahog na nga masiparar kay mos pamilya mo ya. Action firing line. Ti amo nang pinagka-latest no parte bala sining isa pagid kag luyag sang gobyerno kon parte sa pagkuha sang test no agud ma-determine kung may COVID-19 ang isa ka tawo ilang paghihon sa laway ti subong ginaistoryahan pa man na daw ay pagid maplastar kung saan o ina maumpisahan diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Because no less than the president ang nagmuno nga aminabli siya o kon para sa iya ti okay man ining pagkuha o saliva test bala or pag-testing sa COVID paagi sa laway. Action firing line. Pero diri kita sa local, more focus kita diri sa aton sini nga pagpangalagad locally. Anong pila ka dalag ko nga mga balita
katon tutukan karon nga gabi. Action Firing Line. Diri sa lokal, sangguniang panlunsod sa Bacolod ginaprobahan ang resolusyon nga nagapangabay kay Presidente Rodrigo Duterte paagi sa DOJ nga reviewon ang joint venture agreement sa Basiwa kag Prime Water. Action Firing Line. Bacolod, ang good news, nagapabilin ang single-digit COVID-19 cases sa sulod na sang 40 kadlaw. Action Firing Line. 42 kadlaw galini. Ano? Ang kalawigon na ay nami at least sobra na isang kabulan nga naga-single digit lang kita. Action Firing Line. Sa probinsya sang Negros Occidental, pagpasira sa borders ng Negros Island, magapabilin. Action Firing Line. Amoy na ang isa sa mga nanging resulta sa ginapatigayon ng consultation meeting ni Governor Lacson sa tanan nga mga alkalde. Ti mga alkalde hindi magpasugot. Siling sa mga alkalde, oy, hindi lang anay gov, daw ka delikado. Pagin kay sige, magyapon saka sang kaso sa COVID. Action Firing Line. Ang amo ni ginmono kokaina, no, nga kapin 200 ka mga quarry permits, luyag, nga iga pa-review, no, i-review sa Negros Occidental, well and good. Amo na gani nga pareho bala sang DNR, Bureau of MGB, kag iban pagin nga insa sang gobyerno nga amo ni kuntani ang mag-regulate kag amo ni sila ang mga hinsya sang gobyerno nga aton ginasaligan nga kuntani antes maghimo sang permit, maghatag sang permit katulad sang quarrying, no, quarry operation, dapat i-check anay nila and dapat may monitoring ni kung bala ginasunod based on their permits ang ila operation. Action Firing Line. Dugangan pagid sa mga development nga nalabot ng parts ng NNNP, amo ni siya ang isa ka problema. Actually, damo gambal na amo na, no, kay ginapatungbayaan naton, ginpagustuhan ta, lantawan nyo na, nagbalos ang nature, kalamay tagid, no, ang baha sa Northern Negros, nag-igo. Action Firing Line. Ti siling ko gani, nagligad. Why na ni dapat finger pointing o binasulay subong? Sino ang dapat pasulon? Hindi na ni Chimpo sa dapat pasulon. Abi tadlungon tani. Kaginsaktuhon ta. No, kung sino makabulig di parang at least hindi na masulit ang insidente. Action Firing Line. Pagkapela ka bisis, kadamo na sa mga members sang Green Alert Negros ang aton na interview sadto. No, ang iban gani nga mga na-interview ta, nagtaliwan naman ang iban sini nga nakilala naton nga na-interview ta sadto. Ang ila panawagan ti, please hindi man pagpatami ay ang tama na nga pinagpangutdanay sang puno sang kahoy, tama na nga pag-develop dira nga pagpangbungkal sa North Negros Natural Park, no, ang mga issues nga nagatuhoy sa environment, pero daw wala naton bala ginhatagan kabilinggan, why naton ginsapak? Action Firing Line. At the end of the day, narealisar sang gobyerno probinsyal nga at least importante ni ho, diba, kung mo pila na guro ni kalibo o kung milyon ang naganansya ni sang mga nag-operate katulad sang quarry, tiyalas giyan nyo, padayunan nyo dira nga mag-issue ka mo sang permit, hindi lamang sa quarry operation, base gani may mining operation pa. Action Firing Line. Tibangod sa pagbaha dira sa Northern Negros, subong nakita akong latest sa mga pananom lang, doon naghamboy na 37 million. Can you imagine that? Ang mga mangunguma, nga kapin pa magagmay, mo gini makaluluoy, no, kay tiway labot nga nagpangutang na sila nga daan sang ila siling mga binhi aging gamit, kaya another problem ini ang ila ginasumalang subong. Action Firing Line. Now, the issue sa environment is very important. Amo ni siya ang mangin tupikutang nga una tutukan karon nga gabi. Online sa Firing Line. And joining us tonight is the President of the Green Alert Negros. We have Sir Tad Rusty Noel Disendario on the line. Sir Tad, mayang gabi si mo. Mayang gabi man da. Si Action Art. Si Action Art, sir. Sir, i-check ko lang, i-correct ko lang. Amo isakto ning paglawag ko sa ngalan mo.
Todd Rusty Noel Dicendario? Oh, sakto na siya action art Okay, sino ko ba siya magsala bla kag karon mga kig sa akon? Hindi. Sige. Para kuan na lang para hindi ko magsala, Sir Rusty na lang. Sir Rusty, ari. After nga natabo ining insidente binaha sa Northern Negros nga nag-epekto sa pila ka ma-district dira kag million of pesos na naman ang damage, may mga napatay pa sa sining insidente. Sir, liwat nga napukaw ang talabangod sa kalabanan, and would you believe, karon nga adlawng balita, silang sa Negros Occidental Government, i-review nila kuno ang mga quarry permits and quarry operation. Number one, sir, sa sining insidente nga nagluntad sa Northern Negros, dugay naman di ko ginasinggitan sa Green Alert Negros. Tama na, sobra na nga paggapas ang kahoy, panguba sa aton environment. Sir Rusty? So, muna gani, no? So, kahoy, kabuhi, ko muna ginasinggitan, ginamon, no? Kaga, gati nga, lagi kami nga, quarry ang ginapinpoint nila, no? Ang ginabaso nila sang baha. Amo na Okay. sa nga mo gina-question, no? Sa ato mga taga-pabati, ang Pino Northern Negros Natural Park, isa na siya ka watershed. So, dra kita gakuha sang tubig nga ginainom naton, ang gaagi sa suba, kag hindi tingala nga manaog ginaya. So nga, Okay. kinahanglan naton protektahan ang aton nga kabukiran, no, ang watershed. Kasi kung way na kahoy sa babaw, way na mapugong sang tubig, nga kung sobra kadamo sang aton na batikan subong, manaog gina ang excess nga tubig. So kung white kahoy na mapugong, meaning ang tanan nga manaog nga tubig, manaog gina hasta malabot ang baybay. So amo nang nagakabaha ang aton nga ano na yung mga lugar sa dalom. Kag ini siya nga nangintingog ninyo nga bisan sa magamay nga tingog madugay na nga nagasinggitan kag nagahatag proteksyon sa aton sining environment, yet daw wala man gin talupangod, daw gin pabayan lang this time. At least kung way pa naglabay kang nag-igo ning baha bisan pa way bagyo, daw nakarealisar na ang gobyerno ta, sir. Amo na gani ang kasubo, no, action art, no, ang natabo da sang ligat tuig sang Bagyo Role kag Bagyo Luces. Okay. Nabasagan na naton diri sa norte sang Negros Occidental. Masubo matuod nga amo ni ang sitwasyon, pero amo man na siya, no, nang wake up call ni sa aton nga lokal nga gobyerno. Gobyerno sang Negros Occidental nga mag-aksyon na hindi nasagay sigay kada sinoy ka umisala muna. Kamo na mismo aksyon, hindi na kamo magulat-ulat. Now, Kaya dapat sila yes, sir. konsulta man sa mga amo na yung sa mo sa Green Alert, konsulta kamo sa mga environmentalist. Kaya kami kabalo man kami sa amon ginasinggit. Tatlo na kadekada kami gasinggit parte sa aton bukid. Yung subong plan nila guro mabatian eh. Kag subong nila na realisar nga indeed ang ginahambal niyo may ara gid sang basihan kag napamatud-an gid bangod sining pagbaha, sir. Oo. Di agati nga la kami nga quarry ang ila ginaduso, no, ang dredging, no. Kay kung ga research man sila tuod be, kabalo sila ang dredging hindi na siya long term solution sa aton baha. Di ba, action art? Kung dredging kita, ginakot-kot na nagkot-kot na, pero sa ulihi maggabi naman ng ulan, magbagyo naman, may manaog na Japon nga duta, tabunan niya ang Japon ang dredgingan. So, diin ang solusyon. Do nagpakapoy-kapoy na lang sila, no? So ako niya man, no, gidya, focus le sa protection sa aton nga kabukiran. Yes, sir. Makita mo subong ang sitwasyon sang Don Salvador Benedicto, ang Patag, ang kabilugan na sa Northern Negros, puno na sa mga kapihan, puno na sa mga resort. Natani, ina ang malugar, ginatindugan sa kakahuyan, nga ina masagang sa aton sa dalom. Tidiin ang pambi, subong ang management board sang Northern Negros, kagang lokal nga gobyerno sang ina nga mga pungsod. Kay tungod ang ila gina-focus, kwarta, hindi proteksyon sang aton nga kabukiran, ang aton environment. So, amo na Japon, no, sisigil lang kami Japon nga singgit pa do sa ila, duwaay lang. So, chimpo na ni guro nga mabugta ni gid sila action ata. Yes.
Now, speaking of Northern Negros, no, and you did mention a while ago, ngati ang operation da, may mga kapihan, may mga resort na gina-develop, kag ini isa ka nakita naton nga failure of monitoring kag pag-akto no sang PAMBI kag ginmuno mo. Subong sir kon sa inyo latest nga pag kadto dito sa mga areas ni may mga expansion gapon nga ginapatigayon to develop sa sini mga lugar. Sa una ning panaugan na siya si desist order. Pero gati nga la kami Japon nga sige sila Japon operate. Uy, So, gawander kami sa grupo no sa Ginalert nga ang lahi ba naton diri sa Negros may bangkil pala nga hindi sila matandog. Amo na ang misteryo da nga obvious ka tama nga sila nag-violate pero nga aga sige operate. Nga away sila ga action. Amo na namon nga mano da. So, ang bottom balon diri, tanan, kapin pag inahinsa sa gobyerno nga suppose sila ni ma-regulate, sila magbantay na, magproteksyon, dapat tani may ngipon sila, nga kung anong bawal, kung anong pwede, amula na, kag dapat proteksyonan gid ang aton environment, kag hindi sa sunod nga adlaw, hindi sunod nga bulan, hindi sunod nga tuig, kundi now na. Kasi mo na nag-abot na nga aton nga dilubyo na nag-abot na ati. White na siya ginapangayo pero sa liwat, wake up call na siya sa aton nga mag-aksyon na. Yes. So, Sir Todd, anyway, hopefully this is not only the last but the first and sige-sige na ning mangin open ang imo sining line para from time to time magkuha kami sa pila ka ma-update sa inyo kon party environment nga isyu ang pagamalan. Salamat gid sa imo time, Sir Todd Rusty Noel Dicendario, sir. Salamat man Action Art, padayon na. Salamat gid. Mayong gabi. Action firing Ang line. presidente sang Green Alert Negros, ang isa diri ka bagay no kay nga agin tandog tani kag ginatagan sila opportunity nga mabatian man ang ila tingog sadto paanay in the previous administration sang una madumduman ko gakwan ganin sila ara dira sa gwa sang SP dira sa Kapitolyo mismo may mga ginahimo nga mga programa nga nagapanawagan sa aton gobyerno provincial. No? Nga nagapanawagan, nga nagadiman, nga dapat himuon na ang nagakaigo nga akto tikang sa paghatag proteksyon sa NNNP. No? Pero tidawa ay gid ina matalupangdan. Kay siling diri ni Sir Todd Rusty Noel Dicendario. Siling kung makita, niyo lang tawan niyo bla. Mayara sang cease and desist order ginapapanaog, meaning hindi ka pwede magpadayon sa imo dira gina-develop since bawal gani. Pero nagakakibot sila nga nagasigi kang nagapadayon ang mga operasyon. Action firing line. For me, initanan mga contributory factor. Ngati ang aton diri ginestoryahan sa sining nga sahi sang kalamidad nga nag-igo dira sa Northern Negros ang makaluluoy diri amo ang mga pobre o konpigado katulad ta. Action firing line. Tawaay pagani naka-recover bangod sa ka-istrikto sa mga regulasyon na ginpatuman during the pandemic. Ang ila mga pananom, ang ila ginasaligan nga magabuhi sang ila ekonomiya sa lamesa, subong apektado naman kay bisan ang kararuton nila nagkala-damage bangod sa pagbaha. Action firing line. Ini isa kadako nga challenge ni way gani kita sa nabatian di kung anong palayag diri sang taga DANR o sang taga PAMBI kag iban pagid nga mainsya sang gobyerno nga supposedly magulo akto man sila pag may time, malaulo investigate man sila kung mag-time, ngayon ang lantawon man lada, ang sitwasyon sang kabukiran ta. Kay subong nagadreaming kita tuod gyapon, may nagasiling-siling nila. Dala na sang mga project man nga, inang mga kontraktor naman nga pabaya, bala nga nagahimo sang mga artificial nga pagpunong sa kasubaan kay nagapatukod mga taytay another infrastructure project, which is also correct. Amo man na posible ang reason nga kung kaisa gabulyada ang tubig nga bisan sa pagbaha lang mabatyagan sa mga
low-lying areas. Action firing line. But at the end of the day, ang aton gina-expect from the national government, from the local government, kay ti national government agencies ni, pukawon ta sila. Please, himo kamo sang komprehensibo nga evaluation. I-evaluate tagid. Aton ginito kibon anong pinakamadalom nga nangin rason sa sining pagbinaha dira sa Northern Negros. Kay base hindi lang amo ni. Ang Pilipinas ginaigo kita masobra 20 ka mga bagyo kada tuig. Hindi pa gani bagyo ang nagigo dira sa Northern Negros. Tanawa bala ang epekto kagalitan 76,000 ka mga persona, no? Ang mga nagkalahalitan, nagkalaapektuhan, nagbakwit bangod sa amo nga incident. Action firing line. Pag-review alone sa quarry permit is not the solution. For me, hindi niya solusyon ng quarry lang ang inyo sining i-review mga permit. Now, kinanglan siguro check yaron nugin, monitoring gidla, kumusta ka mo da? Nagasigi operation nyo. Nga nagasigi dang inyo pananapas ang kahoy da, pang-expand sa manegosyo nyo. O, nga bisan dapat bawal na siya kay protected area man kabay ini. Action firing line. Ang aton banwa para ini sa publiko, para sa pumuluyo naton, because at the end of the day, ining mga magagmay nga pumuluyo nga nagasakripisyo kag malitan sa katulad sini nga dilubyo, katulad sini nga kalamidad, why man ni sila tingog ya? Parang ipalabot ang ila concern sa government agencies, sa aton sini provincial government, kag paagi sa aton hopefully, diri mapukawan ang atensyon sa mga lideresta nga ina makahimo sang husto, no? Ang ila sini padulungan kag dapat kung ano ang bawal, dapat ipatuman gid ang nagakaigo nga kasuguan. Action firing line. Kay kung lang tawon mo sa perspektibo ya sang pila ka mga kapin pagid kaysa sa mga iban dira nga mga politiko naton nga may protection man kay mga iban bata-bata paryente nila, kalala nila, mga nagapatindog sa manegosyo da sa bukid nga nagaguba. At ito kaysa ginatagan malang consideration. Action firing line. Kaya mo nagurong nga nagasigi-sigi man ang pagpinatukod ang pagguba sa aton sini environment. Huwag malain kung may mga kapihan kag mga mayo nga mga kalanaan dira sa mga bukid, huwag kita kontra gusto sina because like for example Salvador Benedicto. Amo ning ginalantaw nga mangin Baguio City sa ulihi. No? Magasunod ang iya sini hatak sa pila ka mga turista nga luyag magbakasyon maglagaw dira. Pero dapat man nga while nga may mga development or ongoing mga ginabutang dira nga development, dapat monitor man ang government agencies concerned kung bala why sila naglapaw sa latid da kag why sila nag-violate. Action firing line. Tikabay pa nga hindi lamang sa quarry permit magadulog initanan, no? Involve ang DPWH, DILG, DENR, and other government agencies nga may dako nga papel nga maghimo sang komprehensibo nga pagtuon kag evaluation kag action in the later part. Dira guro mahatagan solusyon ining pagbaha da. Korekto nga hambal ni Sir Rusty. Dredging operation is just temporary. Isa lang na kapag baha, magalawas na, mag-us-us ng mga bunbon to, mga duta sa ibabaw, tampukan managihapon. Action firing Na line. amo ginaang bantayan ta. Sining pagani diri ni Sir John Mujica, ang problema da, kay wala monitoring nga klaro sa mga quarry sites. Action firing line. Hulaton pa naton nga matabo ang mga mga eksperyensya sa iban nga malugar nga may mga mining operation nga nagolpyada, nagluntad ang mga landslide, puwera palayo lang. Kabay padri sa aton, hindi ina matabo.
Action Firing Line. Alas 7:39, Action Radio Philippine Standard Time. Pagbalik ta karon, mga balita gikan sa Kapitulyo Provincial ang aton hibalon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay anong ang kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yung kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalag na. Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Padayon kamo nga nagapamati diri sa Aksyon Firing Line sa ngalan sa gihapon ni Aksyon Brian Morden. Ako naman Aksyon Artay Hupon, oy, inatamialo naton si Christine Minies Villalobos, gamonitor, dira sa Pandanon, DSB. Salamat ma'am sa imo, no? Christine Villalobos. Amo man Elizabeth Malakagamala, gamonitor man, no? Si Mercy Mirasol Flores, gamonitor man siya. Si Alma Ladag, Yvonne Boyster, Dan Shearing from Germany. Oy, kumusta ang Germany na, ma'am? Ang kwanda sa inyo, ang new COVID strain, kag vaccination sa inyo, nakaumpisa na. Aksyon Firing Line. Anita Dionesa, may gabi, taga Silay, kag Cadiz, ginatamewe lang, Miguel Nambong, Gina Hirona Fernandez, Michael June Season, gamonitor dira sa Paranaque. Aksyon Firing Line. Araman gamonitor sa maawag simbong niyo, Bong. May gabi da. Jonabel Hayawon Laison, watching live from Cadiz. Pakigreet lang si Rano family kay Papa Herminio Sirano nga always gid nga monitor. Araman si Love Castellanes. Susan Gonzales watching here from Silay. Good evening. Aksyon Firing Line. Oy, may gabi, magalimay mga pagmonitor diraw sa taga-Jutams. Mag-monitor na sila. No, thank you gid sa inyo, ha. Merly Dolido Magallanes. Good evening. Ters Vergara Sancho. Suzanne Di Jose. Araman si Ma'am Jinky Dagia Montalibano Merais. Suzanne Di Jose. Salamat. Sherilyn Oro Javier Reborn Kizan.
Niya wala niya pulos si Kiko Matching ay kalain. Action Erwin firing line. Gonzalez, good evening, Action Art, watching you. Miguel Nambong, wala Dilobyo, wala Giyo, kay gina negosyo. Ay, Domingo Guancia, gabay pa Action Art, mamonitor gid sila tani. Galing wala man yapon, may matabo kay Basko Gidya ano man, politikada. Basko ang politika ko, no? Action firing line. May gabi, Action Art, watching from San Pedro, Laguna. Ang nalumos nga bata, sige lang i-check na kay Action Marlon, karon ang Hawaiian dira sa Silay, actually may ginhimo dagani akuan mo do temporary kag improvise nga do zipline siya nga dira gaagi mga tao subong nga nagkalabalda man nagkalaguba man ang ginatabukan nila no nga hanging bridge. Action firing line. Jory Montiliano, Rowena Castillo de la Cruz, sa tanan nga taga Barangay 6, Purok Masagana. Oy may gabi dira sa inyo, Caster Gasapo, Idi Laos, Valencia Kenneth. Oy, idol, may gabi da, baway kikalaga uliwat sa kalandaan to ba si makaswing ka next time Martes bla para kita ita sir. Action firing line. Vanessa Mayo dira sa Amerika, di Danny Jonah amo gini pagsaka sa mga utan tanan kita piktado kay ang ginakaon naton didto nato gahalin sa bukid. Action firing line. In Dokto, maing gabi monitor lang kami FB Live diri sa Barangay Tango, maing gabi lang kay Tatay Benny Natavio. Very good siling ni Patrick Lobaton, Grace Torrecha de la Cruz, Rosalina Arellano Espadero, Merly Gonzaga. Ayawan ko pangita ka station nyo, hindi ka mo gali on air. Ara na ma'am, i-check na. Ara na gali isling yaman na. Paul Spot the Third, ara si Homa Lomina, no ma'am Heaven, Imelda Hongo, Bia Jonathan, Piper Parsley, ang gobyerno bulag, Pipi Bingi, kung ang mata, gintabunan, ni Ninoy. Action firing line. Damo kapatindog building budigang ang sapa nga lapad nagagamay kay ginasaklam pa himuan pa pika-pika correct gina sir. Action firing line. Development ni bala no dapat may ara ginasang urban planning ang kada lokalidad no kay kung pinagusto tod pabayaan mo ni ang mga negosyante kapin pag nagapinatukod sa mga negosyo kag ini bala ang mga subdivision baw sos maluoy ka kung kaysa ama sapa itampukan kag tapos butangan pader akalamay mo kung nara kaskilid na sang pader kay tumakadto si mo tubig. Action firing Medyo line. late lang ko sa programa mo way kaso Sir Alex Montesa. Jovi Monares may gabi din o si Sir dira sa Singapore halong man sa imo ma'am Elmer Hilzana. Tamiyaw ko asawa kong pamati sige hugas pinggan. Baw may lang ang paghugas na mama. Fel Nora Oliveros, monitoring lang. Kag Rosalina Arellano Espadero, mayong gabi man. Action firing line. Alas 7:59. This time sa Iluan, na mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Capital reports. Upod kita kay Action Marlon Hinovia. Action Marlon, mayong gabi, please come in. Ang sunod mayong gabi, magasakay sa chopper o kung sa aeroplano ang pila ka mga opisyal sa nga gobyerno provincial. Baw? Ang ila sa nga tinutuyo is magkadto sa ibang nga lugar maghimo sang aerial inspection. Saan una nakasakay na sila sa aeroplano? Why pa? Ipakson adwa pa kaniyang balaan ko aeroplano kung chopper. Awa, abi ko sa airplane. Kay mabalaan pa na action art sunod kasmana, pusla. Sulusid-ing, una, sa Kabukiran, ng 3rd District sang Negros Occidental. Okay. Ang tuyo para aerial inspection. Una nila kaduan, may ara, galit dira nga ginatawag Catch Basin. Ang Malisbog Catch Basin man may ara dira ginatawag nga Malisbog River mo sa barangay Patag, Surad sang Silay. So may Malisbog Catch Basin man sunod dira gali water catch basin. Ay sa committee meeting kay naging preside ni 3rd District Board Member Andrew Montelibano. Okay. Intimbrihan sa sang
taga Provincial Disaster Management Program Division nga damo sa mga nagsugid nga mga tawo nga gapati sila nga nag-awas ang tubig sa Cats Basin or Hindi lang yan nagpati, kundi sigurado nga nag-awas, nagidiay kay nagbaha gani. or gapati mas sila suhat pa si may porusyon sang Cats Basin balang Narosdak. narustag, natiphag, nawasak, unanong nga panawag aksyon na art. So mo nagkatuan. Tigaling kay kung mag-aeroplano ka, paano mo makita na dapat ani taga diin na may personnel kag representative lang sang provincial capital nga may ocular inspection dito makita ginlab lang nga dito lapit sa lugar. Mangganit mas maayo guro nga hindi lang aeroplano kundi chopper pwede action art na mo ya pwede magpaan mo. Pwede sila magkawagpa dito rektagid sa area gid parang malantaw gid ang lugar kag mapamangkot ang mga residente kung mayara gid man mga tao to sa lugar Okay. Mga tao sa lugar action arte amo na yang may una gid ra nga hibalo mo. Pinakunway sila gin-evacuate kagara sila gyapon na sa lugar magasugid ka sila ya kung natabo nag-awas giba ni tubig sa ining Cats Basin kasi action art sa ulihi makahapag man sila sang ila kaugalingon nga suggestion Okay. kung paano mapaganagan ang action art. Ti ato taning Green Alert Negros kin-invite nila to kay at least makatag input sila kay nagasalalaka gito sila ya. Di man mo nila duwag bilog chapter ila sila arkilahan. Oh. Hindi, may aragid sa chopper ng initially malantaw. No, niya do mo tumili diferensya. Pero may aragid yata ni aktual yung ma-survey nga inang wakaton bla, malakat kag medyo jogging. Pwede man siguro kay desisyonan para man ang sa provincial government mo. Okay. Sa komitiba ni board member Montelibano sa masunod pa nga simana. Kundi aerial inspection. Okay. Ulayon na nila action art ang mga lugar nga mayara sang kinapatigayon nga quarry operations. Mayara sang mountain kag mayara man sang river quarry activities o operations. Ang isip-isip action art kainan di lang kapiho si Montelibano kung balang gin-mention niya kainan nga 200 quarry permits nga na-issue sa gobyerno provincial dira lang na sa 3rd district ako sa Negros Occidental o kon sa kabugusan nga Northern Negros hindi lang sa kapiho asun at basta mention niya 200 ka mga quarry permits amo din subject sa pag-review i-review kay man basta gani makakuha sang permits legal man na ang ila sa pag-umpisa sang quarry operation pero sa ulihi gagalapaw man pala sa mga pagsulatan o protocol hambal ni board member Montelibano. Di correct na kay kuno ay malang isang officers to sang DNR kag government agencies nga magkadto to si ila nga magbantay kung bala magmonitor kung bala gasunod sila sa permit nga ginaalaw lang sila bisan awas na iya sa kulot-kuton nila to kung di kut-kuton nila to mangganit kung may magbantay action art nga personnel sang DENR hindi man na sila guro magsupak ati kung hindi mahampulan ng matay sang daw na gunoy man pait ng daw na gunoy hindi mo makita may nakatimbre gani sa akon action art somewhere sa may Northern Negros man Okay. Kasi lang action Marlon Sugiranda ka isa ka lugar gani sa Northern Negros nga ang barangay official particular barangay kapitan do halos tanan may ginapatigaan nga quarry mo dito sa amon gani singuna mo na gani gay ni lesson ni singuna dito sa amon barangay may sample na gay ng ang suba to singuna sa amon may linaw-linaw Paxson Marlon mo makasalom-salom ka pa kay lapaw pa sa tao actually agyan sang quarry nga naglapad daw tunga sa kilometrong suba sos marusip pati sirik sang bunog gitaon amon action art isa na sa pagsupag sa ginpermahan nila action art kag kasugtan nila nga mga pagsurondante amot lang kay damo ni taas kilay naman mo balik-balik kasi art yung problema plan Ti kon ina sa Action Marlon nga problema hindi pagatagan sang win-win solution kag
inang political will gibalang kinanglan. Oy, amo ni hindi kiniya bawal ni tapos ang government agencies man nga dapat mag-regulate kang magpatuman sang kasuguan da. Nga mo na sila dapat ang mag-akto kung mga bulag man sila tuod kag way sang himuon nga tikang way takabalo kung pila kalibo nga rason da. Tiya mo nang budlay action Marlon. O manggani, kag dapat dulaon nila ni ginatawag balang ako lo kumpare, ko kumare, polo padrino, bla. Ay, hindi kayo man na malipod sa mga ka-action naton. O ang mayara iya action arts nga quarry operator, gitman nga ti, amo iya kilala nga mga opisyal mismo sa gobyerno, ti isoryana man lang sila, pipiana man lang sila sa bagad, okay na diwa, malapalong ko jutay. Kag hindi matukiban action art, no? So depende rin kung anong resulta sa siring tikang o convolve pagkapatagayon sa nga provincial government kag base si Governor Bong Lacson nga action art base kung makaupod man sa aerial inspection pagkatiyampo sa masunod nga simana. Okay, may ara gani siya nga makadto sa kwan, makadto abi halimbawa sa site sang project da sa quarry, hindi ka ni kalabot sa site mismo, ginalambatan nakagpakaunon sang litson da. Takot mo ba? Istoryahan, panla si Rukit, tamaran mo ng iba niya nga ma-inspector man, siling niya tidrin lang ta. Niya da sunyari, pulo pang wanyo daw. May tani kung matalopang man ni mismo ni Presidente Rodrigo Duterte, no? Kaya sabong, ang ining problema di sa quarry operation sa Negros Occidental, Oo, sa iban nga mga lugar to, mga quarry, ginapauntat na ganing, kiti ang kalitan bla, okay lang na sa primero, kaya no way pa gani isang mga kalamidad na magluntad, okay lang na. Ang labing hulihing mando ni Action Art, mismo sa Presidente Duterte, nagmando, nga untat-untaran ang quarry operation, galing small quarry operation, dito palang galing sa Tawi-Tawi. Ti galing kiti basi sa ulido, pari umabla sa pagban sa palupok, nga primero malian next year, way nagid, tapos ginliwat yan naman? Ate, hindi imposible ang matabo. Gani. May araw time nga laban-laban, bawi-bawi mo. Tika mo maupod ka mo nga Capitol Branch sa helikopter? Hindi guro ka sarang sa kapasidad sa helikopter, guro. Duwaon ka helikopter Pakayo na tanong helikopter ito duwa. Sa din? May helikopter ka to sa inyo, Oo. May na kayo sakyan na mo, punta to Man, matian tanay ang board member sa 3rd District nga si Andrew Montelibano. We are doing kung anong amon plano, we might even rent an aerial basic chopper or gamay ng aeroplano na libuto na mo na aglantawo, no? Secondly, ginpatawag kong PEMO because there are also reports na maybe these floods can also be caused by abused quarrying bala na tawag naton. There are mountain quarries, there are ato na river quarries na mga illegal. Libuto na mo na for inspection and even permit mga quarries na may permit. I-review na mo tanan because like river quarry, ginasugtan na but they have to follow certain protocols like nga dapat may river quarry kay hindi siling nga makot-kot ka lang si area mo, hindi siling na pinagusto lang, no? Nakita namon nga ang flow sang tubig daw naglain na compared sa una, no? So this will take a lot of study diri sa province but as early as now gusto namon pangitaan remedyo nga hindi na ni matabo liwat. So, ang matabo pagkatapos ang aerial inspection, hambal ni Montelibano patawag ang personnel sang DENR para nga mag-meeting naman liwat. Kung may kita na kami diferensya, mga inspektor nila, mga personel nila, nga dapat amo ni mag-monitor na, kundi pa-explikaron sila Amo manggani, siguro. Kag kung daway pulos, sobran lang nga daway lang ma-monitor na nga kung tuod, amo ni ginalinan na bisang pagbaha, kundi mas mayon ni sila pang sa hilos tawi-tawi ito, islan sa mga matarong opisyal da. Laban-laban ang bugin action art na malabotan sang patawag ni Sirapo naman ni Montelibano. Tapos ang aerial inspection. Okay. Amo na kabala dapat nga kung mga paryoning amo nang imo trabaho, kadto kag ide
dito sa lugar nga dapat inspeksyonon mo kay iti ginaswilduhan kaya kwarta sang gobyerno magsiling ka gobyerno ti tawo amo na yang ginabaton mo. Man, no? So, bantayan pa rin, Sir Art, kung ano ning... Ti preparar mo tong helicopter mo? Man, ipa-ano ko to na, ipa-RT-PCR test ko na, Ang helicopter? Oo, ipatalyer, Lain to, gurong helicopter siya mo nga iparte PCR test mo. Kabla mo. Sa Luan Taxon Art, ang iban nga balita, border. Tamo Action Art sang luyag na Ay, by the way, antes kay para hindi maglukso bala, mabangkot kasi mo ang parte sa dredging operation. Nag-umpisa na eh. Dredging unas Talisay. Talisay? Sa Victorias. Mo pala na so far kay ang dredging Masian Action Art kulang-kulang Sa provincial government, amo na dangin pahulam sa Talisay. Sa Victorias, yan ay ka DPWH. Okay. So, ara gamat-amat Action Art dredge na, di siguro matapos na sa Talisay kag Victorias, hula mo naman na sang iban. Partikular sa mga LGUs nga labing apektado sa baha sa may Northern Negros. Galing tiyan mo na, kuwan na siya, no? Hampol lang na. Temporary lang na siya nga solusyon, Action Marlon. Nga for the meantime, kung gamay-gamay palang pagbaha, hindi gin masyado ang tubig, ang ingiya flow, at least dalom ang mga sapa da, ang mga suba, pero hindi gin na siya ultimately nga mo na ang everlasting nga solusyon sa problema da. Action Art, hindi na sa forever, do mo na sang band-aid solusyon lang, no? Band-aid, ginkuanan mo lang gan, ginkapulan mo lang. Oh, ti ang band-aid way managadugay sa pilas kakason mo gid na. So, damo Action Art sang gina-considerar nga factors kung nga natabo to ang floods kay makakilibot nga pagbaha. Ko ang borders kay kuntani buwas may naka-schedule ang Negros Oriental ho. Okay. Negros Oriental Interagency Task Force may schedule meeting sila kuntani, imbitado Action Art ang IATF officers ka members man sa Negros Occidental. Okay. Dito sa Mabinay, Negros Oriental, buwas nga adlaw. Ang main agenda hambalan kon bala buksan na ang kinsarad-an nga borders. Pero wala pa Action Art makalabot ang adlaw nga buwas. Ay nasa ngudto naka-decide na ya ang mga opisyal dire sang Negros Occidental paagi sa kay Governor Bong Lacson na status quo as is lang anay. But silingon, sirado gapon ang mga borders sang Negros Occidental kag Negros Oriental. Anong rason? Kay damo sa gihapon sang nagapamatok. Una dira, ang taga Negros ang pila ka opisyal sang taga Negros Oriental man mismo Action Art. Okay. Partikular to Magiti City. No, ang ilang nga alkalde dito nag-aayo nga kung mahimo hindi lang anay, siratan lang anay kay ang Magiti City isa sa mga syudad nga may pinakadamo nga active cases pa sang COVID-19 sa amo nga probinsya. Plus, ang hambal ni Governor Bong Lacson as of January 12 subong Action Art na tuig, sobra pa 200 active cases sa Negros Oriental. Although nga manubo-nubo inisya ko para diri sa Negros Occidental kay sobra naman ang 100 ang Negros Occidental pero delikado sa gihapon. So, ang pamangkot kung tubtub San One, sirado ang borders sang duwag probinsya. Ambal ni Governor Lacson tubtub nga maghagan-hagan agad ka magjutay na gid ang mga active cases. Yari si Governor Bong Lacson. Borders of between Negros Occidental and Negros Oriental, and again it was agreed not to lift the borders, to continue with the status quo because the active cases in Negros Oriental is higher than that of the province. The mayors would like to keep the borders at least as it is. Well, we will inform them lang because they're actually just waiting. There were initial communication. They reached out to us and we will just inform them that
that the consensus is that to keep the borders. So we will inform them that after our meeting with our local chief executive, we would like to keep the status quo. We will be just observing lang how it goes, no? Because even here in Negros, our active cases is also on the rise, no? This could be the result of the holidays. Gobernador Bong Lacson, ti malawig-lawig naman sa art nga siradong borders ang duha ka probinsya mo kay sugtan na ni Sira sang Marso tuig 2020 sa itong amatamat gini nga paghimugasap la ang kaso sang COVID-19 ginasaratan na ni pagi sa duha ka mga executive orders nga ginpagwa sang duha man ka mga gobernador. So, botang balon, di pa naman sila ito gyapon. Bukas, galing ti ang dala nila nga mensahe ito, hindi magpasugot ni mga mayor, iya? Hindi na lang sila magkadto sa art hambal ni Gov. Lacson. Papalaon na lang ang taga Negros Oriental nga naka-decide na diri ang Negros Oriental based sa consensus man sa meeting kay na with the mayors nga hindi lang anay pag-aprehan kundi padayonon nga naka-close ang borders. Ti dapat lang, would you believe, Action Marlon, ang breaking news karon na gabi, breaking news sa Philippine Star nga may na-confirm na ang DOH nga may kaso sang variant sang COVID, new variant nga nakasulod na sa pungsod. Sos. Bago naman ako sa pagkaon, pagkong mino naman 3 minutos pa lang nga na-post dito sa Manila. Tingnan na check ko pa gani sa iban nga online news portal. At least to confirm kung ano gid ka ang validity. Sinino, pero abi mo, kung tuod ni nga mo ni, kay ang sample ni nakuha sa Filipino nga nagabot talin sa United Arab Emirates, January 7, tiyan mo na, may bago kunong result nga ang bagong nga variant sa UK, ara, na-detect nila? Correction Art, sakto na siya kaya nagligad nga adlaw. May may restrictions na sa foreign travelers pasulod diri sa Pilipinas sa 5 na ka mga nasyon na Art. Tiyan mo na gani nagligad, kung di gimuno ko bla, siling ko dapat sinita na yung mga restriction nga pagpasulod diri coming from areas nga possibly pwedeng nga matapikan sang new variant sang COVID, dapat sa ito pa nag-declare ng pungsod. Nga, bawal lang anay. Hindi lang ginanay magpasulod, please, while we are waiting for vaccination. Kaya reaction Marlon, do ka useless magastuta dason sa new variant ni. Hindi pa sigurado kung makabulig ni siya nga depensa sa lawas. Ta sa bago naman nga ang vaccine kung bala ang new variant ni sakop ya o madalaya o kung basi ilain naman ng vaccine ng hulaton tat karon kung useless na karon vaccine ka nga amo mangyapon. Namuno man Action Art kay na ni Gobernador Bong Lacson mo ang yesterday nga worried or kabala sila nga bagong variant, no? Medyo libog man ng pamisaron kay na ni Gobernador Bong Lacson anong plastada sila kung ano naman ang sahi sa abilidad bagong variant na. Tapos may harap pa sa problema nga daan angot ni sa pag-supply or pagbakal sang bakuna. So trilinggo naman na problema gina pangatubang subong sang mga local government units. Timaputo niya ang mga local government unit ang budget for 2021. Kita mo ang iban diri isakripisyo na lang ang mga suppose inakaduan nga mga project. Hindi na pwedeng sigiyon mo pagid. Kaya unahon mo anay mo ang vaccination program. Karon kun amo ni kasi kwawi isang DOH secretary tabla sorry no kay kabalo ko may mga naga-support man ni kay secretary Duque pero tilang tawa kay statement yan ligan niya ulaton tanay nga magsulod ninyo variant kagamot na maggiyo ti ara. Karon kon may nahalubilo to kay kadasig din kabay maglaptay ang variant karon nga COVID. Ti amo na ni Jackson Marlon sala-sala naman ang utot tas ni. Ay sorry. So ay donado magklase sitwasyon ni ngaton man. So makabiyag sudat niya medyo good nga desisyon sa nga Negros Occidental nga di anay pag-abrihan ang borders sa duha ka probinsya. That is very good.
Now, ang question di karon taga dintong taga nagalin sa United Arab Emirates, lain lang kung nakakadto na to sa mga provinces. Amo nang Oy. problema, no? Tutukan tanay ang dula na gid sang ining COVID-19 kag tutukan ta nga hindi ni magdugang lapta ang bagong nga variant naman sa sining sahing gagaw ni. Aha. Muling balitagikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon Marlon Herboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action firing line. Salamat aksyon Marlon Hinobi, amo na gani siling ko nagligad pa ni ginamuno taman. Ano niya nga to national government ang Department of Health. Kay kung ako kay DOH Secretary, i-recommend yung gina kay Presidente with strong nga panindugan nga Mr. President hindi tani pwede nga i-compromise subong. Dapat subong pa lang mahimo na kita nga daan no sa mga measures. Nga dapat hindi na pag-ialaw anay no i-check gid isiguraduhon gid nga hindi career sang yung variants ng COVID ni ma-travel pasulod sa Pilipinas. Kay ting isa nga ginawori naton ang hambal ka ba hindi bla sa UK sa ibang nga lugar to nga may new COVID variant strain na. Nga madasig pag ini siya maglapta ti karon ko magdasig naman ni lapta. Umpisa lang ni sa isa ti karon ang host nga daan tawo niya ang ginakadtuan ginatapikan sang virus ni. Ti kon hindi na nato na dayon mamonitor contact tracing nga tagan mo naman problema. Sige yun naman linagsanay nga at least maingagaw ni contain. Ti may lang kuning maingagaw mo dati karon kun nakapalauli na to. O kapin pagin nga daan take note nga ginapanghalugan ni ang mga OFW nga kun may test talin sa Manila to mahambal naton nga pwede sila ka-travel pag abot ni sa aton ginasugat naman lang papulion sa lugar nila. Ti karon ko ma-detect kaling nga ulihin na lang galing nga may ara sila sang new COVID strain nga variant sang COVID. Dako naman ni nga problema, dako naman ni nga concern nga to bangon sang tagsa ka mga LGU sa bilog nga Pilipinas. Hindi na kita luyag nga magbalik pa sa mga restriksyon. Sino magsugot abi ang may mga lockdown naman man? Action firing line. Baga mo nga sitwasyon, puwera palayo lang, kung magmatuod na, ginakulbaan ko sa mangin kapalaran ta. Nga instead nga matamat kita nga makabangon, hindi damo gini malumpiga nga mga negosyante magamuni. Hinali naman mag-istrikto, hinali naman sa ulihi nga magtuhaw abi ang cases ginapangamuyuan taga hindi lang tani kasulod sa atong Negros sa Bacolod ma-overwhelm gid mo amo na nga aton gid nga problema kung ma-overwhelm halin sa pondo facilities liwat na naman magkalabuta ang ospital although ngati ang new COVID variant gani according sa balita dito sa international nga hindi gid man siya deadly katulad sang COVID nga nauna abi. No, ang iya sining percentage kon mortality daw hindi gid mataas pero ti kabalo ka naman ang linat nanay bla. O kung isa ka barangay na karon magkalatapikan anon muna karon be? Action firing I-isolate mo ang isa ka barangay. Ano matabo sina sa ila? Karon kay i-check na i-try lang bi si City Adem ang basi bukas pang telepono niya. Kay siling ko diri sa Bacolod pagkakita ko sining balita sa Philippine Star lang subong nagwa-aksyonan. Check ba sa iba nara naman? Sus. Timakon mo na. Tiyan mo na ni, Secretary Doke, anong himuon ta, sir? Kaya rin na nakasulod na sa aton ang new variant sang COVID ni. Hindi na ni madala ya, although nga ti pangamuyo kita. Ako nagapati nga powerful gid man ng prayer, makabulig gini sa aton. Pero kung atrasado kita, hindi ba lang nga ang pagbulig sini? That is why nagligad to. May mga restriction. Agon maunahan ta, makaratsada kita, malagasta, mahingagaw, hindi maglapta. Ang COVID din, ginahimo naton, may mga actions kita dahil ginahimo mo ang government. May mga lockdowns, contact tracing. Pupira palayo lang, tibagod nga mo ng balita. Do ginakulbaan ko ba mo? Action firing line. Diri sa Bacolod City, take note, we are very happy to report yung pila na kaadlaw do 42
kadlaw na nga Bacolod City single digit, that is a good news. Tikaling kaya muning may mga bag-o lang nga mga development, to ginakulbaan ako. Online sa firing line. Joining us tonight is City Administrator M. Ang on the line, and at the same time, Executive Director sang Emergency Operations Center. Ma'am, how are you? Welcome sa Action Firing Line sa Action Radio Bacolod with Action Art. Mayong gabi, I'm very fine. Thank you, Action Art. Mayong gabi sa tanan nga tagpalamati. Ma'am, ako nakakita ko sang latest nga data, ginakitason pagkabalita ni Action Dale nga 42 days nakita nga single digits. Siling ko, hay, salamat. At least makaamat-amat na bawi ang aton ekonomiya kang Bacolod noon liwat na naman nga nagakooperar kag daway na masyado problema. Hopefully, that will continue. Kabay pa kung tani nga pagpadayon lang ang pag-cooperate sa aton mga pumuluyo. Okay. And especially ang tanan ginya sectors kay halos tanan kita apektado man, especially sa aton mga mitigation and preventive measures. Siyempre may iban din nga nagakaapektuhan, may jutay nga mga discomfort, may jutay nga inconvenience, but I hope na padayunon talang anay kay kung sa mga race pa bala Action Art, yes, lapit na kita sa finish line. Lapit na kita sa finish line tungod nga may ara na kita bakuna nga manug-abot. But then wala pa ta kalabot sa finish line, hindi ta gusto nga madasma tabala antes na makalabot sa finish line. Correct. Hopefully kabay pa kuntani nga until the time na mag-abot ang aton bakuna, padayon di kita sa pag-andam, padayon di kita sa aton nga mga preventive measures nga ginahimo kag ginapatigayon sang aton nga mga paagi sa aton nga mga guidelines nga gina-issue, ang aton nga mga travel restriction, ang pag-regulate sang aton mga borders, at the same time ang mga establishments kag ang mga gatherings gid na mga crowd nga mga mass gatherings na gina-regulate naton, padayunon talang anay. And then of course, maski mag-abot pa nga aton bakuna later on, padayunon talang gyapon ang minimum health standards. Yes, ma'am. And I am so sad to inform you, I don't know kung nakalabot na si mo because pila pa lang ka minutes, iningagin postman sang DOH that there was already a case of COVID variant atong sa UK nga na-detect na sa Pilipinas, mamo. This is a breaking news dito sa National Subong. Siling ko ba amo naman ning kabalak-an ta naman kag monitoro ni guro kung nano mga measures kay mo unta man diriya locally. Well, that was in a way it is expected kay because of the pandemic nature sang COVID. Taga tungod nga wala man naton completely gin-stop ang international travel, expected gid na nga eventually makalabot gid diri sa aton. Ang question lang is how we can limit the spread or ma-contain naton ang transmission sinis ang bag-o nga strain. Yes. So hopefully nga diri sa aton niya ang aton gid ba siguro advisory gihapon sa public ang cooperation kag monitoring of the arrivals, mami, kay basi balakon ang iban sa tuway ta kay balong nakasalamuha nila basi diri magpauli sa aton kabay pa hindi lang diri ma-detect man kang mag-abot sa aton ining new variant. As a matter of fact, may gin-issue si Mayor Bing nga Executive Order number 1, ang una-una nga Executive Order ni Mayor for the year 2021, amo ni ang aton consolidated travel guidelines. May mga gindugang kita nga mga pag-regulate sa mga travelers nga nag-aabot diri sa Bacolod. For example, ang ato nga bago nga EO naga-require na sang tanan nga travelers nga dapat may negative RT-PCR test sila before sila magkadto sa Bacolod. So that way isa nang inakapamaagi nga hopefully mapaiway naton ang paglabot sang bag-o nga strain diri sa Bacolod. Yes, and ang mga naga-travel internationally nagaabot sa Manila napaidalom na sila nga daan sa 14-day quarantine pag-abot sa Manila. Gina-test na sila and once nga mag-travel sila onward after the quarantine,
kung magpakadto sila di sa Bacolod, may additional 7 days kita nga gina-require Okay. na home quarantine. Even though nakakompleto na sila sang 14 days nga facility quarantine sa Manila. So muna nga ton mga preventive measures, hopefully makabulig ini Okay. nga ma-contain lang yan naton if ever gid man nga may ara na sang case of the new strain sa Pilipinas, hopefully ma-contain naton nga hindi makalapot diri sa Bacolod, and if ever makontrol naton ang spread. Yes, ma'am. And the good thing, ati, ang contact tracing system naton is still working, and daw damo na nagpa-register because lately daw kadamo ang nagdugang sa listahan naton sa backtrack, ma'am, no? Yes, ang aton contact tracing system is in place, and we are very happy nga temprano kita yang himo sina ang sistema, so more or less naanad ang aton mga tao, and though kita mismo nga taga Bacolod, we are used nga kung magkadto tayo sa isa ka establishment, pagwaon ta na dayon ng aton backtrack ID Yes, in ma'am. preparation, kag mas convenient para sa aton, mas madasig, mas convenient, hindi na pa kinanglan magtula-tula sa logbook. So, kag of course, mas effective gid ya subong ang aton contact tracing. Ma'am, by the way, ang aton, kundi may mga surveillance testing kita the last time, subong may mga plan kita to continue sini, kag kung ba na may ara pa na, kaya ang BRO Center naton is still accepting to those nga luyag magpa-check up man. That's correct. In fact, may ara naman kita nga may surveillance testing naman kita ini nga masulod nga weekend. Padayon naton hasta pa maubos ang aton, may 3,000 kita nga antigen test iga test, no, part sa aton nga surveillance testing, kag ining 3,000 tests nga ini donate ini sa aton, so we will be using it for our surveillance testing. Yes, so Sige gyapon ang aton nga surveillance testing, nag-average kita between 100 to 200 plus tests per day. Kag in fact, just 3 days ago, naka 325 tests kita in just 1 day. So, in spite of the fact na sige ang aton testing, kag mataas ang aton nga testing numbers, na naganubo gyapon ang aton nga positivity rate. So, that means in control na kita of the spread of the virus. Yes, ma'am. So good luck sa aton tanan, and keep safe gid sa imo. God bless. Salamat gid, no, sa pag uyat mo dira sa EOC, no, nga sa padayon nga pagserbisyo for the Bacolod nun. Salamat gid, ma'am, and good night sa imo. Thank you. Good night, man. Action Art. Good night, everyone. Action firing line. May mga measures magaling maging pagwa sa Mayor Bing i-check karon taniha kay amuning ginakabalakan naton mo. Kabalo ka ang tao makabati kani mga parehas ni nga mga development, hindi malikawan nga makabatyag sang kabalaka. Actually, doon natunaw nung lang ganito nga sa DepEd ng plano nga face-to-face action. Andaway na ito ginistoryan sumong, no? Nga face-to-face ka pa ni nga muning sitwasyon gyapon. Action firing line. Lambot, base karon may ari man press conference dito sa National ng DOH, ano naman ang himuon diri ni Secretary Doki and the rest of the team, ang National Interagency Task Force na mga measures nga himuon nila, kabay pa nga hindi ani pagialaw, sige-sigihon na kag may ara gid firm gilayon nga desisyon, no, nga himuon ang national government, because at the end of the day tanan kita masakripisyo, puwera palayo lang kung ninali ini maglapta na naman ang new COVID strain sa bilog nga Pilipinas. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Agapasimbangwa, mabugaw na hangin, agadapya na. Ikaw nang ginapamati, alamon,
sa sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala kang palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Napamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinagang pilihan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang hinadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sagsan ang mga kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang palanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod Action firing line. Okay na tong gali, no? Abi ko may sugbon ba to? Alas 8:44 na. Action firing line. Last and final stretch sa aton pagpangalagad karon na gabi, may gabi dira kay Sir Alex Montesa. No, paring bastig rin siling ni Sir Alex Montesa siling ya matapos lang ang pandemic, sir, pero ang kakulba kag phobia nagapabili ng ina sa tagsa sa aton. Grabe ang halit sa nga gintuga sina nga pandemic kay miski makapabakuna mapabakuna na lang gid ang tao nagapangaman pa sa bakuna o kon virus o amigo niya nga si Guillermo Clarito kuno sa Mabinig Coral, advance happy birthday lang. Wala kuno RF sang radyo niya inong tabo. Sige, salamat gid.
Advance happy birthday kay Virginia Gerhin. Shoutout lang sa ako na po nga si Sebastian gagapamati. Okay, paring Basti dira may gabi man kag Ario sa Germany ho naga-text naga-chat siya sa aton nagpadala sa mensahe si Ma'am Yvonne Voicer sila niya totally lockdown ang Germany until end of January. O kita mo na ti gusto man kita nga matuta lockdown man. Action firing line. Ay, sos, puwera palayo lang. Pero diri kita nga gawon ko lang niya, sorry gid, dugay-dugay na lang ko mga mensahe niyo. May gabi kay Dennis Salazar, Criseline Hilie, Chaizar Itabag Ikipado dira sa Gimaras, Vulcan Suwalog, Attorney Councilor Ana Marie Palermo, Chito Itabag Linda Lobrigo Alvarez, Arap man si Kas Atuto sa Manila kag Fred Kanya, Junjun Muhika. Thank you gida. Tolroy dira sa may Saudi may gabi man tol halong kagid permi. Serbong de la Paz gamonitor man. Classmate Edgar Lagunday, no? Salamat ki sa inyo padayon nga pagsakdag. Action Radio City Hall report. Ari kita sa mga detalye na sa balita with Action Dale Salazar. Action Dale may gabi. Action Art regular session kay inasang sangguniang panglungsod diri sa may syudad sang Bacolod ginaprubahan ang resolution ng gin-author ni Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. Action Art nga nagpangabay no kay Presidente Rodrigo Duterte paagiman sa Department of Justice o kon DOJ nga kon mahimo lantawon kag reviewhon aning joint venture agreement kon JVA nga ginakasugtan ang Prime Water kag Bacolod City Water District Action Art no ang resolusyon ni Councilor Gamboa actually ginamyandahan sa Action Art matapos man ang masobra 30 minutos ka deliberation kag debate sang sangguniang paglungsod members sa Action Art wala na gin-include no ni Councilor June ining natabo no sa 60 or 60 ka mga empleyado sang Water District nga wala gin sa tratapan nagligad nga January 4 Action Art nga sinusiyati possibly sa next session mayroon naman siya siyang another resolution regarding sining 60 ka mga empleyado sa Basiwa nga gina-claim no nga illegal dismissal na natabo sa ila Action Art ini matapos nga nagpabutyag man ang pila ka mga konsehal like si Councilor Renecito Novero nga wala man na nagpangayo sang assistance sa Action Art ining Basiwa Employees Union angot sa ila sini nga nadangatan pero sa information niya ni Councilor June mayara na sang petition ng pending Action Art sa Civil Service Commission o CSC ining natabo sa mga empleyado so kaina ang approved resolution ngayon animos man Action Art no sang SP members amo ni siya ang pag-review no kay Presidente Rodrigo Duterte pagi sa office ng DOJ kung ano dira ang ginkasugtan ning joint venture agreement nga 25 years between Basiwa kag Prime Water Action Art. So kay Councilor June, magapadala siya Action Art sining resolution sa DOJ, sa Office of the President, kag tiyaman nga kontrata nga kasugtan sang duha ka mga partido. Aring tingog ni Councilor Wilson June Gamboa Jr. Yes, okay, as amended, Dale. So, ang resolution now, as amended, a resolution respectfully requesting the President, Rodrigo Rua Duterte, through the Department of Justice to look into the matter and review the joint venture agreement between the Bacolod Water District and Prime Water Infrastructure Incorporated. In-defer natin anay ang status ang 60 ka-terminated Bacolod City Water District employees because nga first ang ginapangayo sang fellow councilors anay na may aragid formal request coming from the employees union. Okay, so because there is no such request mo. So and then makadraft kita in support or to give assistance sa sini nga mga 60 ka mga empleyado. Pick up na ito na next week. Ang contract itself hindi ko ito nga mapadala kag matatagaan ang testis ang atong nga kontrata. Because nga in fact, it is the position also of some of the councilors na dapat i-review ang kontrata itself because otherwise, based on the argument raised by Councilor Paribar,
nga to take only the matter on the 60 employees, basi bala misconstrue bala, misinterpret nga why nakita the question on the contract itself. Action Art na batihan ng authors ng resolution si Councilor Wilson Jun Gamboa Jr. So ang original sining resolution na may jutay lang ang pagligwat or in-amend matapos man ang suggestion kag ining ideya sang mga konsehal. Action Art. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall, naka-record ang Bacolod City sang single digit nga COVID-19 cases. Action Art no sa sulod sang 42 days, meaning masobra na isa ka bulan from December 1, 2020 to January 12, 2021 na. Action Art no below 9 ang mga COVID-19 cases nga na-record kung madumduman daw 8 so far. Action Art ang pinakataas nga kaso nga na-record diri sa mga syudad sa sulod sa 42 diya. So sunod diri kay Dr. Chris Sorongon, ang Deputy Medical for EOC, no siya na maintain no sang syudad sang Bacolod ang nubo-nubo nga COVID-19 cases diri sa mga syudad. Action Art kung basihan naton ang real-time data sang Bacolod DOC, yara. Action Art sa mga 50 ang aktibo nga mga kaso diri sa may syudad no tiam na gani ang sa DOH ang reporting Department of Health Region 6 delay in Action Art ang ila sining present sang datos. Kung nakita naton subong nga gabi may 3 cases. Action Art no new cases ang Bacolod City, pero sa real time data suno kay Dr. Chris Sorongon around 50 ang aktibo ang kaso ng COVID-19 diri sa may syudad sa Bacolod. Nagapabilin sa 49 sa gihapon ka mga barangay out of 61 ang ginakabig nga COVID-19 free barangay. Action Art sa tinalikdan nga 14 ka adlaw. So mula niyang paglaom sa gihapon sa mga opisyal kag miyembro sa Bacolod DOC nga ma-maintain no ang mas madabuang COVID-19 cases para sa bulan sang Pebrero. MGCQ sa gihapon ang mangin quarantine status sang LGU. Alitingog ni Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod DOC. Ito na-maintain natin ang single digit natin na cases since December 1. So that's already almost 42 days in the making, and we're happy nga at least ang aton nga death January 12 na stable kita sa isa. Pero isa nga na-record this January ang death pa na sa December 30. Ganit ikilandan mabalidin siya i-verify ang mga death certificate, ang mga records. That's the reason why napasulod siya sa January na nato na dito. Tapos ang ato nga mga number of barangays, we're stable at 49 out of 61, and we're expecting hopefully ang iba nga barangay mag-COVID-free month. Gali mula na, no? Pinabantayan sa mga yapon ang cases natin na nag-involve ato mga healthcare workers, ato ng mga pregnant women, mga dialysis patients, tapos ang mga nagasinulog yung mga F4s, LSI. So, ginabantayan ito na sila panan na sa 15 active cases, Doc, ano ning composition niyo, Doc? Or most of them are from... composition niya sila, muna silang iba na dyan, mga healthcare workers, no? Kasi sa datos natin, from January 1 to 12, ang nagpositive sa aton ng mga healthcare workers kag mga hospital employees ara sa 8 cases. Tapos may ara kita mga pregnant dira, may ara kita mga LSIs, apors, mga 5, tapos ang iba na mga close contacts ng aton ng mga index cases. Action Art na batihan si Dr. Sorongon, ng Deputy for Medical sa Bacolod EOC. Sunod sa iya, daw nga nubo ang COVID-19 case sa syudad, single digit kita so far. Action Art. Nagsaka naman yung hospital care management or hospital utilization rate diri sa may syudad sang Bacolod. Magambaka utilization rate. Action Art amo ni siya ang numero sang mga COVID-19 beds, ICU man o kon regular ward nga ginausara or currently may arasang pasyente nga naka-admit or naka-isolate. Action Art. Sunod sa iya, from 13% sang January 1, 2021, kahapon nga adlaw January 12, 2021, nagsaka Action Art sa 27%. Nag-almost double ang utilization rate sa pito tanan ka mga hospital sa Bacolod City in a span of 12 days. Action Art. Pero iya sinigin clear Action Art kadamo sa gihapon sa mga COVID-19 patients kag probable ang iyara sa regular
regular nga ward ikumparar ang yara sa ICU or makabig nga critical action art. Ang paklaro ng diri Dr. Sorongon nga hindi tanan nga mga naka-admit sa mga hospital sa Bacolod City mga Bacolod noon, kundi lakip man diri ang mga pasyente from out of town action art diri sa probinsya bangod hindi man tanan ma-accommodate sang hospital dito sa may siyudad sang Cadiz, Caganado Public Hospital, dira naman sa may siyudad sang Silay. Balikan natin si Dr. Sorongon. Doc? Ako na-maintain natin ang single digit natin na cases since December 1. Nag-doble na siya action art ang tingog ni Dr. Okay na lang. Okay na lang. At least na-explicar mo naman. Yes, action art. So, mula to, from 13% nagsaka kita sa 27% ang utilization sa mga COVID-19 hospital beds sa syudad sang Bacolod. Update kay balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Kay Danilo Obaldo, may gabi dara Vicente Samiliano, gamonitor man Christopher Mendez Aquino. Gamonitor man sila. Ang iban. So, rigid gito, hindi ko nagid malabutan. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radyo. Action Radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hindi ko ginmalabutan ng iba na maminsay, pasensya gid karon na lang no, sa Action Night Patrol Program. Si Action Marlon Hinovia, gyapon ang partner niyo. Action Firing Line. Kay Sir Benji Bernaldez, maayong gabi, kag amuman, nagamonitor karon na gabi, si Sir Jose Mungkal Torilla. No, thank you gid, thank you gid sa pag-monitor. Why not kita time dari sa aton sining pagpangalagad? Miyerkules ka presentation sa Action Firing Line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman, Action Brian Moden. Ako naman Action Art Tayhupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Life. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.